Yari ang dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, supply sang tubig kag daan nga firetrucks, mga pag-hangkat sa pag-responde sang BFP. Negros Island Region Bill pasado na sa senado. Western Visayas nakalista sang 165 new dengue cases sa isa ka semana. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Kasunod sang pag-igo sang El Nino kag amat-amat na nga pagsulod sang summer season sa Western Visayas, nangin madamo man ang fire incidents, ilabi na ang grass kag forest fires nga ginarespondehan sang Bureau of Fire Protection. Sa probinsya sang Iloilo, ginhambal ni Senior Fire Officer 3 Romelo Aguilar, Acting Municipal Fire Marshal of the Zaraga Fire Station, nga almost nag-increase sang 200% ang fire incidents subong nga first quarter kung ikumpara sa kapareho nga tion sa nagligad nga tuig. Suno kay Aguilar nga sa ila pagresponde sa fire incident subong, duwa ka challenges ang ma-encounter sang BFP, amo ang source sang tubig kag ang kadaanon sa mga fire trucks. Gin-explain ni Aguilar nga dala sang malawig nga pag-igo sang El Nino, nagaamat-amat man sang nubo ang level sang tubig sa kasubaan kag deep wells, rason nga kisa hindi na malikawan nga maapektuhan ang ila firefighting, especially kung mahina ang supply sang tubig. Ikaduwa, ang daan nga fire trucks ilabi na sa 1st and 2nd districts, rason nga hindi man makadali-dali nga maka-response sa mga sunog. 1st kag 2nd districts ang gin-highlight ni Aguilar bangod nga madamo ang na-report diri nga forest fires, ilabi sa banwa sang Igbaraz, Tubungan, San Joaquin kag Gimbal. Pero ginhambal ni Aguilar nga ginapangitaan naman subong sa BFP kag local government units, kaupod sang Iloilo Provincial Government sang pamaagi para maislan sang bag-o ang mga fire trucks. Ginaprubahan na ang tika nga magatukod sa Negros Island Region o kon NIR sa ikatatlo kagatapusan sini nga pagbasa sa senado sang Martes nga adlaw. Ang ginaprubahan nga Senate Bill kon SB 2507 nga nagapropose sa pagpaidalom sa probinsya sa Negros Occidental, lakip na ang Bacolod City, Negros Oriental kag Siquijor sa idalom sang NIR. Ang tikang nagatuyo nga mapabaskog ang serbisyo sang gobyerno sa Negros Island paagi sa pagtukod sa mga regional government offices kag pagtanyag sa decentralization para mapabaskog ang local autonomy. Isa ka technical working group ang maghahanda sang roadmap para sa institutional arrangements ng NIR, magaplano sa mga kinahanglanon sa organizational development para sa development planning kag investment programming kag maghahanda sa mga serbisyo sa publiko. Ang mga mangin parte sang technical working group ang gikan sa National Economic and Development Authority, Department of Budget and Management, Office of the Governor sa mga probinsya nga nalakip sa NIR, mga elected House of Representatives sa mga probinsya kag Department of Interior and Local Government nga magaserbe nga secretariat. Ang Negros Island Region unang gin-establish paagi sa Executive Order 183 ni Presidente Benigno Aquino III sadtong 2015 pero gin-abolish ini ni Presidente Rodrigo Duterte paagi sa EO 38 sang 2017. Suno man kay Duterte nga ang pagtukod sa mga Regional Council kag opisina para sa NIR nagakinahanglan sang dako nga pondo agud mangin bug-os nga operasyonal. Sa sulod lamang sang isa ka semana o kon halin March 3 to March 9 nakalista ang Western Visayas sang 165 newly reported dengue cases. Iloilo Province ang nagapanguna nga may 74 new cases, ginasundan ini sang Aklan nga may 28 new cases, Capiz 20 new cases kag Iloilo City 20 new cases. Nagdangat na sa 1,467 with 3 deaths ang total dengue cases sang rehiyon from January 1 tubtub March 9 sini nga tuig. Mas manubo ini sang 1% kung ikumpara sa 1,481 nga nalista sa pareho nga panahon nagligad nga tuig. Yari ang breakdown sang 1,467 cases with 3 deaths for this year. Aklan 252 cases, Antique 149 cases, Capiz 203 cases, Guimaras 64 cases, Iloilo Province 427 cases, Negros Occidental 204 cases, Bacolod City 28 cases, kag Iloilo City may 140 cases. Ang 3 fatalities amo ang masunod: 6-year-old male from Yagao, 10-year-old female from Lambunaw, kag 6-year-old male from Iloilo City. Nagdangat naman sa 14 barangay sa rehiyon ang may clustering of cases or nakalista sang 2 or more cases sa sulod sang 4 consecutive weeks. Nagligad nga semana lang, ginapahalong na sang DOH6 ang public sa posible nga pagsaka sang dengue cases subong nga may El Nino phenomenon bangod nga kalabanan sa mga tawo ang nagastock sang tubig
tubig nga amo naman ang nagapataas ang risgo nga makapangitlog ang mga lamok. Sinaga tinaas nga vector-borne diseases ilog sa dengue, typhoid kag leptospirosis tungod sang El Nino, nagpahanumdum ang DOH-6 sa importansya sang katinlo sa palibot. Ang Western Visayas Center for Health Development o WVCHD ginpaalerto man ang publiko sa mga potential health and environmental impacts sang sining mainit nga tiyempo. Kagamoyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.